Kaya ang aton kaaway hindi mga tao, kundi ang malaot ng mga espiritu nga nagapamuno nga may gahong. Ini sila nagahari sa kalautan nga ara sa kalibutan kag ara man sila sa ibabaw. Ipeso size dosi. Hello mga viewers. Welcome sa liwat sa aton channel. In His presence, there is peace. Ako sa liwat, uh, si Abian Doc. Kag magpadayo naman kita sa aton nga mga pagtuon. Yari na kita sa tag na number 3, part 1, Mga paghalit sa ministeryo ni Jesus. Kang atong pagtuon, ari sa Daniel chapter 8. Mga muyo kita, Amay namon nga langit nun, kag Diyos namon nga gamhanan. Ikaw nga nagpundar sa langit at duta, ikaw ang nagkontrolar sa kasaysayan sining kalibutan sa amon pagbukas sa Daniel 8, among ginapangayo ang langit nun, nga kaalam agon amon mahangpan pagid, sang dugang ang maayo mo nga plano sa amon nga kabuhi. Ang tanan amon ginapangayo sa ngala ni Jesus. Amen. Mayari kita nga mga punto nga gusto naton dalhon bilang giya sa aton pagtuon sa Daniel 8. Ang pagtuon naton kag paghangop sang Daniel 2 kag mga pundasyon sa pag sa sang Daniel 8 kag sa dalayon nga mga kapitulo. Ang mga kahulugan, kag pasunod, wala nagaliwat bisan pa nagabag ang mga simbolo kag naga ang mga detalye. Naga-pagbakod kag naga ang mga detalye sang ginsuguran nga mga kahulugan. Nagahatag ini sang dugang nga kaathag may tungod sa ginapuyan naton nga panahon subong. Kag ang mga tagna nagapaathag kag nagapakilala kay Hesus Kristo. Kung naton madumduman sa Daniel 2, ang salsalon sa mga batiis nga nagasimbolo naga sa Roma, nagailig panaog sa tiil hasta sa napulo ka mga tudlo nga nabahin sa mga nasyon sa aton moderno nga panahon. Sa amuman, ang Daniel 7 aton natun-an nga, nga ikaapat nga sapat nga sang Roma. Ang napulo ka sungay nga simbolo iya pagbahin-bahin nga mga nasyon sa Europa sa subong nga moderno nga panahon. Sa Daniel 7, natunan naton sa tapos ang napulo ng na sungay, may dutay nga sungay nga nagulhot. Ginsundan nini sang palananawon may tungod sang korte sang langit. Ang dumaan sa mga adlaw nagpungko, ang korte nagpungko, ang mga libro ginbuksan. Pagkatapos ang anak sang tawo nagapasaka sa langit nga gindala sa tubang sang dumaan sang mga adlaw. Ginatagan siya otoridad sa pagahom. Ang iya pagahom wala sang katubtuban. Hindi na siya mapukan kag hindi na maguba ang iya ginarian. Amo man nga pasunod ang aton nga makita sa Daniel 8. Pero makakita pagkikita sang dugang nga mga detalye nga nagagawa sa aton man nga natunan sa nagligad sang nagapakadto sa ulihi nga mga ginharian nagadamo ang mga description kag mga detalye nga tugma gid sa mga kahulugan sa Daniel 2 kag 7 kun aton lang tawon sa amo nga klasing ilustrasyon nga pagtuon naton sa libro sang Daniel kasubong sini ang unang linya na sa Daniel 2, simply diritso or sa English pa linear. Kag, sang ara na ta sa Daniel 7, nagsugod na laba kag may dutay nga mga detalye. Kag, pag abot naton dari sa Daniel 8 kag 9, aton makita nga medyo nagasugod na siya gumon pero wala siya sa pagutod kundi nagadiritso siya. Kag kun aton makalabot kay sa Daniel 10, 11, kag 12, makita naton nga bisan ano siya kaginomon, ginomon, amogi hapon ang iyang sugod kag amogi hapon ang iyang punta. So amo lang gihapon ang ginsugdan, amo lang gihapon ang katapusan. Bot silingon nga ginliwat kag ginadugangan mga detalye samtang ginaliwat. Kag ini nagapabakod sa aton kahulugan kag kasiguraduhan sang interpretasyon. Pamaagi ni sang Dios nga hindi kita magtalang sang aton direksyon sa interpretasyon. Kay hindi pwede nga ihatag niya si ang tanan nga daw nagaginomon nga wala kita kabalo ano ang ginsugdan, ano ang punta. Madamo sang nagadiritso na sa tunga-tunga sang Daniel kag nagahimo sang bagong nga interpretasyon so sa kabugusan hindi na nila mahangpan. Si Carl von Clausewitz, isa inisya A uh, uh, Prussian general, a the military theorist. Nga naga, no may ang iyang pangsulat, I shall proceed from the simple to the complex, but in war, more than any other subject, we must begin by looking at the nature of the whole. For here, more than anything Than elsewhere, the part and the whole must always be thought of together. So, silingyan. nga magapadayon kita salin sa simple pakadto sa kompleks. no so kinahanglan lang taon ta ang kabugusan samtang ginaisa-isa naton ang mga parte sini kay para mahang panaton no ang kabilugan sa Daniel 7 aton matalop panggal nga si Daniel natublagid sa iya palanan awon sa Daniel 8, Napala ng awon si Daniel nagluyagin kag nagmasakit sa pilakadlaw. Sa Daniel 8:27, nagasiling ako si Daniel, ginkapoy kag nagmasakit sing pilakadlaw. Dayon nagbangon ako kag nagalagan sa hari. Apan ati ako sa mga butang nga ako nakita kag wala sing makahangop sini. Kasubong lang kay Daniel kung hindi mo gilayon, mahangpan, hindi ka mag-surrender. Kung ginabalik-balik mo lantaw ang mga video, kag magbasa sa pulong sang Diyos, nagadugang ang kaathag. Si Daniel nga pinakamaalam sa Babylonia, wala niya man gani, nakuha na, kuha na yon. Magasugod kita sa Daniel 8, 1-2. Sang ikatatlo nga tuig, sa paghari ni Belshazzar. May pala nanawon liwat ako. Sa akon pala nanawon nakita ko nga nagatindog ako sa higad sang soba sang ulay dito sa napaderan nga syudad sang Susa sa probinsya sang Ilam. Tres, dayon may nakita ako nga isa kalalaki karnero nagatindog sa higad sang soba. May duhas siya kamalaba nga sungay pero sang ulihi naglaba paginang ang isa kasungay sang sa isa. Kung sino ini nga sapat, hindi na kinahanglan pa kuton pa. Sa Daniel 8:20, nagasilinga atong karnero nga may duha kasungay sungay nagarepresenta sa mga ginarian sang media kag Persya. Aton madunduman nga sa Daniel 2, sa damgo ni Nabucodonosor, nga duha ka botkon na pila, nagasimbolo sa Medo-Persia, nga duha ka nasyon, nga sa diin mas mabaskog ang Medo-Persia. Aton nun makita sa Daniel 7, nga siya manong uso, nga sa duha ka mas mataas ang isa, kag may ginakagat nga tatlo ka gusok. Kag sa Daniel 8, ang Medo-Persia man ang karnero, nga may duha ka sungay, nga naglaba pagid ang isa. Sa bersikulo 4, nakita ko ang karnero nga lalaki nga nagapanungay sa katundan sa aminhan kag sabagatnan sing mabangis nga sapat nga makabato sa iya kag wala sing isa nga makaluwas ang bisan sino sa iya gahom ginhimo niya kung ano iya luyag kag nagpabugal gid siya so atun makita nga may mga detalye nga gindugang ini nga wala nato nakita sa Daniel dos. Sa Daniel City, siyang oso nga nagakagat sa tatlo ka gusok. Sa Daniel 8, si karnero nga nagapanugay sa katundan sa minhan kag sa bagatnan. So aton makita dire nga may tatlo ka ginharian nga iya gindala sa sa aton natun-an sa nagligad, amo ang Babylon, ang Lydia, kag ang Egypt. So kung aton lang tawon uh, ang mapa sa sinang aton makita nga sa Middle Persia, which is ang Persian Empire among nag ang una niya gindala sa ang Babylonia, which is West, amon siya ang Katundan, and then, uh, iya gindala sa ang Lydia, which is among Aminhan, at iya man gindala sa ang Egypt, which is among ang uh, Bagatnan. So, ginhambal sa Daniel 8.4, ginhimo niya kung ano ang yaluyag kag nagpabugal gid siya. Versikulo 5, Samtang ginatan aw ko ato, gulpi lang nga may nagabot nga kanding halin sa natundan, nakatundan. Naglibot ini sa kalibutan nga wala nagadapat ang iya mga tiil sa duta sa kadasigon. May pinasahi siya nga sungay sa ulot sa iya mga mata. Sais, ginsalakay niya sang bugos niya nga kusog ang lalaki nga karnero nga may duha ka sungay nga nakita ko nga nagatindog sa higad sang suba. Siete, sa suba. Siyete sa iya puwerte nga kaakig, wala niya paguntati sa lakay ang karnero hasta nga napungal ang duha ka sungay sini, hindi na makabato ang karnero gani natumba ini kagintasak-tasak sang kanding wala gid sing may nakabulig sa iya. Otso, dayo nagpabugal gid ang kanding nga lalaki. Apang sang nangin gamhanan ini, napungal ang dako nga sungay. Dayon may natabo nga apat nagtubo nga apat katalalupang don nga sungay sa baylo sini nga nagtudlo sa apat ka pamusod sang duta. Hindi nakita kita magpakot pa kung sino ang kanding sa Daniel 8.21 nagsiling atong kanding nagrepresentar sang ginharian sang Grisya kag ang dako nga sungay sa ulot sang iya mga mata nagrepresentar sang nakauna. nga Ang apat kasungay nagasimbolo sang apat ka mga ni Alexander the Great aton madumduman sa Daniel 7 nga ang grisya gin simbolo sang leopardo nga may apat ka ulo kag apat ka pakpak that's why gin hambal siya diri nga parte ang kanding wala naga dapat no naga lupad lang siya way siya naga dapat sa duta sa bersikulo 9 ang isa sa apat gin tubuan sang gamay nga sungay, nangin gamhanan ini nga sungay sa bagatnan kag sa sidlangan kag sa matahong nga duta sang Israel or gitawag sa English the glorious land pero aton lantawon wala gin diri ano ining apat sungay ba ini kon ang apat kahangin hangin aton na hibaluan nga nagbulo sa Medo Persia sa Daniel 2 and 7 among Rome so wala na sang iban ining sungay nga nagtubo amo mismo ang Rome So kung ang description yung humble sa aton kagina, nag nga Roma, nagkato, nagdala sa tatlo ka mga nasyon, which is amo ang bagatnan, amo ang sidlangan, which is amo ang east, uh, bagatnan diri sa Mediter Mediterranean nga part, kag sidlangan, amo ang Grisya mismo, kag ang maayo nga lugar or the glorious land, nga gintawag ining hudiya nga glorious land, kay diri actually ginbata bata si Jesus Christ the nga apart. Gintawag sa glorious land because of the presence of the Messiah. O, dira sa ginbata hasta sa iya pagbalik sa langit. Sa tapos na patay si Alexander the Great, nabahin-bahin ang gresya sa apat kagahum nga nagatudlo sa apat kapamusod sang langit, which is north, south, west, and east. Kag ato makita nga halin sining apat kapamusod nagtudlo ang isa ang nagtubo ang isa kasungay ang gamay nga sungay naghalin ini sa isa sa apat ka pamusod sang langit which is north south west or east indi ini halin sa isa sa apat ka sungay diri na nga parte pwede kita magtalang sa interpretasyon labi na kung wala kita naghatag pundasyon sa Daniel 2 kag Daniel So kung diri ang interpretasyon ng gamay nga sungay hindi amo si Antiochus the Fourth Epiphanes. Nga nga hindi si Antiochus the Fourth Epiphanes ang gamay nga sungay. Aton matun ang mga detalye nga nagalarawan sa gamay nga sungay nga nagdako kag si Antiochus the Fourth Epiphanes wala gid nagsigo sinitanan nga mga description isa lang ang sungay nga gamay kag amuman nga sungay ang nagdako kag amuin ng ang Roma si Antiochus taga Gresya Sulo sa ato natun sa Daniel 2 kag 7 bulos sa Gresya amo ang imperyo sang Roma ang gamay nga sungay nga sa uli nangin papasiya nga Roma ang sungay nga nagdako Kung sa mathematics pa, bisan ikaw pang pinakalaba asang sabat kag pinakadamo gin sulat nga numero kon may isa lang ka numero nga nagsala bisan ano pa kagamay nga numero sala gid ang imo nga masabat wala nakasulat sa kasaysayan nga ang Roma nagtransisyon halin sa isa sa mga ginharian sa Grisya. Rason nga hindi pwedeng ang gamay nga sungay nagtubo halin sa isa sa mga sungay. Kun kundi isa sa mga pamusod sang duta nagtuhaw ang Roma nga amo ang nagpierde sang Gresya sang 168 AD. Padayon kita sa pagtuon sa Daniel 8 GS nagasiling ang iya pagkagamhanan naglambot hasa sa kalangitan kagin panghulog niya ang iban nga langit non nga mga tinuga kag mga bituon kag dayon gintasak-tasak niya nagarefer ini sang sungay nga nagtubo Unse, ginkabig niya ang iya kaugalingon nga mas gamhanan sang sa pangulo sang langit nun nga mga tinuga. Ginpauntat niya ang adlaw-adlaw nga panghalad sa templo sang Dios, kaginhalitan niya ang templo. Dose, sa sini paglapas niya ginpasakop sa iya ang langit non nga mga tinuga kag ang adlaw-adlaw nga paghalad ginbaliwala niya ang kamaturan kag nagmadinalagon siya sa iya mga ginhimo kun aton lang taon ang description nga makita sa Daniel 8 tunga naman sa gamay nga sungay nga yara man sa Daniel 7. So kung aton lang tawon, pariho sila ngagamay sa pagsugod. Bersikulo, ari, ari ang mga bersikulo sa to'o, otso kag bersikulo uh, nui bisa Daniel otso. Pariho sila nagdako. Okay, tandaan na nina. Pariho sila nagpanghingabot. Pariho sila masipalahon. Or ginakuha nilang lugar sa Diyos. Pariho sila nag sa mga katauhan sang Diyos, so naghingabot sila. Pariyo sila may gintalana ng panahon. Pariyo sila magapabilin tubtob sa katapusan. So, kagpariho sila pagagubon sang Diyos. So, ato'n makita, tag na ini. Kag natuman ang nagligad, kag matuman ni eh sa uli. Of course, hindi kita makalabot pa subong topiko, hasta gid sa 25 hasta lang kita sa 12 subong kag maghatag kita sa mga detalye sa mga buot sa lingon sini kay ginatumod ini ang transition sa Roma halin sa isa ka imperyo bilang isa ka pagano nga gahom kag na transition siya pagadto sa papasiyas ang Roma nga nagpabilin gyapon sa iya mga pagano nga gawi Sa Daniel 8:10, balik kita gin panghulog ni ang iban nga langit nun nga mga tinoga kag mga bitoon kag dayon gin tasak-tasak niya anong but silingon sang bitoon dire ano ning mga bitoon nga ginahambal dire nga mga bersikulo hindi na naton kinahanglan pa kuton ang biblia may interpretasyon may tungod sa mga bituon sini nga konteksto kun aton madumduman ang Dios nagistorya sa kay Abraham. Sa Genesis 15:5 si, kan 6, iya ginsiling dayon gindala siya sang Ginoo sa guwa kag ginsilingan. Tanawa bala ang mga bituon sa langit. Isipa kung maisip mo. Pareho man sina kadamo ang mangin kaliwat. Nagtuo si Abraham sa Ginoo kag tungod sa iya pagtuo ginpakamatarong siya. Aton makita diri nga ginkasubong sa Dios ang iya mga katauhan sa mga bituon. Madamo sa mga teksto nga naghambal kasubong sini sa amo nga konteksto. So paano ini? Ano labot butta sini? Kay indi man gani kita mga kaliwatan ni Abraham, ni Isaac kag ni Jacob. Ang taga Galacia 3:23 na gasiling. Kon kamo kag kon kamo iya ni Kristo niyan kaliwat kamo ni Abraham kag manunubli suno sa saad ang mga bituon nagsimbolo sa mga katauhan sang Dios ang sungay nga nagwahalin sa isa sa mga pusod sang duta amo ang Roma nga amo ang nagbulos sa ginharian sa Grisya ang Roma bilang isa ka pagano nga nasyon nga nagasimba sang nagkalain-lain nga mga Dios Dios. Amo ini nga nasyon ang nagdumala sa Jerusalem kag sa mga ginsakpan sang Hudiya. Sa amo ini nga panahon kun sa diin si Jesus nagabot diri sa kalibutan tugtog nga nagbalik siya sa langit. Amo na dito sa mapa nga iya gin adala sa pati ang glorious land which is amo Hudiya kay diri si Jesus Christ. So sa liwat gin panghulog niya ang ibang nga langitnon nga mga tinuga kag nga bituon kag dayon gin tasak-tasak niya. So ano ang natabo? Sa tapos pagkalansa ni Hesus sa krus, nagpakita pa siya sa madamo. Kag sa tapos sa 40 nagbalik siya sa langit. Ang iya mga sumunod nga nakasaksi indi mapunggan ang paglapta nila sa balita na nagresulta sa pagpanghingabot mismo sa ila. Si Saulo nga isa ka Romano, isa ka sinsero nga tawo nga nagunauhuna nga ang paglagas sa mga sumulunod ni Kristo kag pagpatay sa ila isa a, uh, isa katama nga butang kag pag-apin niya sa Jerusalem kag sa So kung madumduman nyo sa 34 AD, uh, siya ang instrumento nga sa diin ginpatay ang pinakauna nga martir sa pangalan ni Esteban. Samtang nagawali si Esteban may tungod uh, sa ginharian sa langit. Sa binuhatan, no'y bitris hasta size. Si Saulo, sang malapit na lang si Saulo sa siyudad sang Damascus, may kasanag na naghalin sa langit na gulpi lang nagsilak sa iya kalibot. Dayo natumba siya sa duta, kag may tingog siya nga nabatian nga nagsiling Saulo Saulo nga aginahingabot mo ako singko nagsabat si Saulo Sir sino ka nagsiling ang tingog ako amo si Jesus nga imo ginahingabot 6 tindog ka kag magkadto sa syudad kag dito may masugid sa imo kung ano ang dapat mo nga himuon So, sang si Saulo nagapanghingabot sa mga katauhan sa Diyos, sino na sugata niya sa dalan pagkanto sa Damascus? Of course, si Jesus Cristo mismo nga naghambal sa iya, nga -a, ginahingabot mo ako. Sa diin bala si Jesus sa sinangation sa naghistorya sa kay Saulo? Ato na siya sa langit. So, ato makita, paano kaposible nga si Saulo nagapanghingabot kay Jesus kay ara man siya sa langit no bangod kay ginataki niya ang mga katauhan sa Diyos. so kun aton lang tawon si Kristo ang ulo ang iya nga mga sumulunod ang matuod niyang iglesia amo ang lawas kun imo dala saon ang lawas or ang iglesia kaangay lang nga ginaatake mo man ang ulo nga si Kristo mismo ang matuod nga sumulunod sa iya pulong nagasunod. Amo ina ang kinabatasan sa matuod nga iglesia sang Dios. Ang Dios mismo ang autor sang iya pulong ang Biblia. Kag siya nagsulat sang iya kasuguan gamit sa iya mismo tudlo sa duha ka tabletas sang bato upod sa nagadaguob nga tingog. Kung lang tawon sa 2 Timoteo 3.16-17, ang bugos nga kasulatan, ginsulat, paagi sa gahum sang Diyos, kag mapuslanon sa pagtudlo sang kamaturan, sa pagsabdong sang sala, sa pagtadlong sang sayop, kag sa pagtudlo sang matarong nga pagkabuhi. 17. Agod nga ang tawo nga nagaalagad sa Diyos, matudloan sa paghimo sang tanan nga klase sang kaayuhan. So aton makita anong ginhambal sa bersikulo 16 ang bugos ng kasulatan. So hindi lang ang bago ng katipan, hindi lang ang daan nga katipan. Masiling gani ka ang bugos ng kasulatan. Si Jesus naghambal may tungod sa daan nga katipan kay amo na sa iya nga panahon kag ara na siya sina sa bago o nga katipan amo na nang kabugosan. Ang daan kadbag o nga katipan mga saksi sa kay Ginoong Hesus kun imo lang tawon sa Juan na nga o si saang kasulatan kay ina pamatuod may tungod sa akon sa Matthew 24:14 nga na kag iwali ang maayong balita no bilang isa ka saksi no kag magabot ang katapusan so aton makita nga si Hesus nagkari nagpakatawo agod ma niya paano tumanon ang mga pulong sang iya amay. Sa Juan 3.15 Ginhimo ko ini bilang halimbawa agod sundon ninyo gani himoon man ninyo sa isa kag isa ining akon ginhimo sa inyo. So madamo sa nagasiling nga ang pagtudlo ni Jesus gulpi lang nadula pagkalansang niya sa cross. Hindi na mo. No? si kuawi siya sa mga pagtudlo mismo sa ginhambal kaginbili ginbili ni Hesus para sa aton. Gintuman niya ang kabubuton sang Dios ka gintudlo niya ini tanan. Ginbili niya sa aton ang pagtuman labi na sa iya nga mga kasuguan Amo ini nga nagkari ang anak sang Dios which is gin kabing ni Jesus nga siya ang anak sang tawo sa kalibutan agod sa pagtubos sa konsekwensya sa paglapas sa tawo. Kinahanglan nga matubos niya ang iya mga tinuga, bangod kung hindi, wala agad kita iban nga paglaom kag ang katapusan nga biyahe sa naton sa kalibutan ang mulanggin ang kamatayon. Kasubo sang sitwasyon sa kristyanismo sa kalibutan. Gusto lang maluwas, pero hindi luyag magtuman kasubong sang panahon ni Noe. nag lang ang mayoriya sang mga tao. Wala nagtuman kag wala sila nakasulod sa arka pag-abot sa tiyon. Pwede gid kita mangin kristyano sa pangalan, pero hindi gid sumuluro ni Kristo kung wala ang pagtuman sa iya ng mga pulong. Sa Salmo 128:1 nagasiling, "Bulahan kamo nga mga nagatahod sa Ginoo, nga nagakabuhi sa iya mga pamagi." Sa Juan 14:23 nagsabat si Hesus sa iya, "Ang nagahigugma sa akon, magatuman sa akon mga pulong." Higugmaon siya sang akon amay kag kami magapuyo sa iya mismo. But siling kung hindi matinumanon kita sa pulong sa Diyos, paano ang Diyos magpuyo sa aton? Amo na nga ang tanan nga mga masinulundon sa pulong sa Diyos matawag banwahanon sa langit o kung citizens. Diri sa yelo nga parte sa akong ginsulat. Pwede nyo nang ipost ang video kung gusto nyo basahon tanan. Pero for the interest of time. Verse 20. Apang ang aton pagkabanwahanon dito sa langit. Okay? Ang aton citizenship sa langit kag malangkagon nga ginahulat naton ang isa ka manluluwas halin dito nga amos si Ginoong Hesus Kristo. Okay ginsulat ini ni Paul sa taga Pilipos nga sa diin nagahulat kita kay hindi ang kalibutan ang ato nilistaran. Hindi kita mga banwahanon diri kundi umalagi lang kita diri sa nga kalibutan. Sa Hebreo 22 hasta 23 kundi nagpalapit kamo sa bukid siyon amo na ning langit kag sa siyudad sang buhi nga Dios ang langit non nga Jerusalem kag sa mga linaksa nga anghel versikulo 23 sa ila kabilugan nga pagtinipon kag sa kongregasyon sang panganay nga nalista sa langit okay nadumduman naton no mayara kita sa mga libro nga listahan no dito kag dito mismo sa korte no sang Dios aton nakita, kag sa Dios nga hukom sang tanan so nagahukom may hukom kita kag sa spiritual nga kabuhi sa mga matarong nga ginhimpit okay mga matarong ginhimpit ini di Jesus Christ balik kita sa Daniel 8:10 ang iya pagkagamhanan naglambot hasta sa kalangitan okay ka-refer ini sa tong sungay nga nagtubo nga naglaba kag gin pahulog niya ang iban nga langit nga mga tinuga kag mga biton kag dayon gin tasak niya okay ginabalik balik tana niya teksto to give emphasis unsi gin niya ang iya ko galingon nga mas gamhanan sang sa pangulo sang langit nun nga mga tinuga gin niya ang adlaw adlaw nga paghalag sa templo sang Dios kag ginhalitan niya ang templo dosi sa sini nga paglapas niya ginpasakop sa iya ang langit nun nga mga tinuga kag ang adlaw-adlaw nga paghalad ginbaliwala niya ang kamatuuran kag madinalagon sa iya mga ginhimo o madinalagon siya sa iya mga ginhimo Amo nga ang gamay nga sungay nga nagaatake sa mga katawhan sang Dios kag sang iya iglesia diri sa duta ang mutuong gamay nga sungay. Isa man ini kaataki sa kay Kristo. So ang teksto ng siling kagina, kagyari karon ginapadako niya iya ko galingon na tupong sa Pangulo sang langit nun mga tinuga. So ang Pangulo sang langit nun ng mga tinuga, amulang siya gihapon ang prinsipi sa mga kasuldadusan o kung kumander sa mga kasuldadusan. So sa iban nga mga translations. So sino ini commander sang kasuldadusan o kung Pangulo sa mga langit nun ng mga tinuga. Dalang ko kamo sa istorya ni Josue or si Joshua. Makita nato na siya sa Joshua 5.13. Sanggap preparar siya, agod nga sila mag sa Jericho. Naghambal na rin nga sang si Josue malapit sa Jericho. May nakita siya nga isa kalalaki nga nagatindog sa iya atubangan nga nagauyat sing espada. Nagpalapit si Josue sa iya kag namangkot dampig ka bala sa amon o kon sa amon mga kaway. Nagsabat siya, nagkari ako bilang pangulo sang kasoldadusan, ni Hiyoba. Gani naghapa si Yoswe, nga may dako nga pagtahod kag nagsiling sa iya, ano ang isiling sang akon ginoo sa iya alagad? Versikulo 15 na kasiling, ang pangulo sang kasoldadusan ni Hiyoba nagsabat sa kay Yoswe, ubaha ang imo mga sandalyas bangod balaan ang lugar nga imo ginakindugan ginhimo ini gilayon ni Josue sa diin naton makita ang kasubong man nga istorya na sa diin ginpauba ang sandalyas Dito sa kay Moses and the burning bush atong nagasiga nga isa ka tanom nga wala man siya nagasunog aton makita sa Exodus 3 4 pag 5 antes gitagan si Moises sang hilikoton sa Dios sa apat pagkakita sang Ginoo nga nagpalapit si Moises sa pantanaw nagtawag siya sa iya halin sa tunga sang kahoy-kahoy atong nagasiga Moises Moises nagsabat si Moises ano tani bersikulo 5 nagsilin ang Dios indi ka magpalapit pa ubaha ang imo sandalyas kay balaan ang lugar nga imo ginatindogan So sa duha ka sitwasyon, ginpakita na ang Dios nagasugilanon kag sa iya presensya ginapauba niya ang ilang nga sandalyas. Wala na sang iban na commander sang kasoldadosan o kung pangulo sang langit no nga matinuga, kundi si Kristo lamang. Amo pakita sa kay Josue. Mabutang panahon nga sa diin, indi lang among isa ka pangulo sa langit to nga ng matingwuga kundi pagatawagon siya nga hari sa mga hari kag ginuo sa mga Ginoo Balik kita sa gamay nga sungay nga naglako. Ginkabig ni ang iya ko galingon nga mas gamhanan sang sa pangulo sang langit nun nga mga tinuga o kung atong prinsipi sang kasuldadusan nga si Jesus. Kung balik kita dito sa karnero nga among Medo-Persia, ginhimbo niya ngakon ang iya luyag kag nagpabugal gid siya okay ang kanding nga among Gresya nagpabugal man sa iya nga panahon pero ang gamay nga sungay nga nagdako ginkabig ni ang iya kaugalingon nga mas gamhanan sang sa pangulo sang langit nun nga mga tinuga hamak muna kaya bala ini himuon sang tawhanon lawang may ginpahayag diri isa ka tinoga sang Dios nga may gahom sa pagkunt, panguntra sa mga langitnon nga mga butang. Si ang ulo-ulo sinitanan tanan kag gingamit ni ang pagano nga dutanon nga gahom sa pagkuntra sa langitnon nga gahom. Puno makato kita sa Isaias 14:13 hasta 14 nga kasiling. Nagsiling ka sa imo kagalingon nagabal ang uh, sa ginsulat ni Isiyas, may tungod ini sa kay Lucifer. Siling niya, masaka ako sa langit, kagibutang ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sang Diyos. Okay, ada na mga bituon. Mapungko ako sa ibabaw sang bukid nga gintipon, ginatipunan sa mga Diyos dito sa aminhan. Masaka ako sa ibabaw sang mga panganod tupungan ko ang labing mataas na Diyos. Of course, may isa like na na labuan ko. Tupungan ko. Amo na nga sa bersikulo 10, ang iya pagkagamhanan naglambot hasta sa kalangitan. Ginkabig niyang ang iya kagalingon nga mas gamhanan sang sa Pangulo sang kalangit nun ng mga tinuga. Isa ini kadako nga pagpakig-away sa tunga-tunga ni Hesus Kristo kag ni Lucifer nga amo si Satanas. So ini isa kadako nga kontrobersiya sang kamatuuran kontra sa indi kamatuuran. Sakto kontra sa sayo. Maayo kontra malaot. Langit nun nga pagiya kontra sa mga pagpatalang Samtang si Jesus nagkari agod pagtibong sa mga pagtudlo sa ginarian sa Diyos. Si Satanas naman nagagamit sa pagano nga ruma agod pagkakuntrahon o pagpanguntra sa mga pagtudlo ni Jesus paagi sa pagpanghingabot. Paagi sa mga emperador ginpang patay ang mga sumulunod ni Jesus o kung mga bituon sang langit. imulan tawon ang kasaysayan, may tungod sa nagkalain-lain ng mga emperador aton makita kung paano nila isa-isa ginpang hingabot ang mga kristyano. Kagdi rin aton makita nga gingamit gid sang yawa ang pagkontra ang kawag hingabot sa mga bituon sang Dios. Nagabot ang panahon nga ginpauntat ni Constantine the Great ang mga pagpatay sang mga kristyano. Kag sa uli gindeklara niya nga kristyano ang mga inofficial nga ngalan sang relihiyon sang Roma kag ini isa ka paagi sa pagadvance niya sa apolitical na kadaugan sa Roma so bisan ang pangalan Kristiyano ang gawi kag pagtuluohan nagapabilin sa bugos nga pag-ano kag amogya po nang kultura nga nagapadayon hasta subong sa aton nga tinion nagsunod ang paghugno sa Imperyo Romano samtang nabulag-bulag ini sa nagkalain-lain nga nasyon sa Europa sa 538 AD, tugtog 1798 AD, nabailo siya sa isa kagahong nga naghari sa iglesia kagistado nga amo ang papasiya sa Roma. Nagbalik sa liwat ang pagpanghingabot kag mas malapagin. Ang pagano nga patakaran amuna ang ginapilit nga pagasundon sang tanan. In fact, gindula na nila ang kamatuoran. Sa bersikulo 11, sa liwat ginpauntat niya ang adlaw-adlaw nga paghalad sa templo sang Diyos. Kaginalitan niya ang templo. Bersikulo 12, ginbaliwala niya ang kamatuoran kag nagmadinalag-on siya sa iya mga ginhimo. Amo iningat iyon nga diin ang mga Biblia ginapang sulog. Ang kapawa, ang pulong sa Diyos, ang kamatuoran, wala sa sosyedad, sulod sa sobra isa kalibo katuig. Aton matalupangdan diri nga nagagawa ng mga elemento sang santaryo sa aton description sang Daniel 8. Ang templo sang Dios, ang adlaw-adlaw nga paghalad sa templo. Ang Daniel 8 nagapahangop sa aton sang santuario nga ginpundar sa Dios. Ang santuario sa dota nagalarawan sa mga ministeryo ni Hesus para sa kaluwasan sang tawo. Paagi sini mas mahang pagin naton nga sa libro sang Hebreo, si Jesus amo subong ang nagatindog nga saserdote nga nagapatunga sa aton sa pinakabalaan nga lugar sa sangtuwaryo sa langit. Sa mga serbisyo sa sangtuwaryo, ang dugo sang karnero, sa karnero kag kanding nga ginasakripisyo sa guwa nga korte kag nadala sa sulod sa balaan nga lugar tubtob sa pinakabalaan nga lugar kag ginawisik-wisik. Anong buot silingon sini? nga agin mono gid templo kag ang mga butang sang templo bangod nga ini may espirituhanon nga aplikasyon kag implikasyon kun basahon ta ang Daniel uno, uno hasta 2 sang ikatatlong nga tuig sang paghari ni Jehoiakim sa Juda ginsalakay ni Haring Nebukadnesar ang Babilonia kag sang iya mga soldado ang Jerusalem Bersikulo dos gin panguha man niya ang iban nga mga butang sa templo sang Dios kag gindala sa Babilonia. O aton manotis notice diri gin mention gin, ang gin panguha sa templo sa Dios. Dayon gin butang niya ini sa talaguan sang mangga dito sa templo sang iya Dios. Kun aton madunduman sa katapusan nga panahon nga sa di naghari si Belshazzar sa, sa Babilonia nga gin pagpagwa niya ang mga aining ining mga halin sa templo sa Diyos. Kay nagparty sila, naghimo sila sang dako nga piyesta, kag gusto niya pang gamiton atong mga balaan nga mga butang. Kag sang ginahimo niya ini, ato nakita nga sa diin may nagsulat dito sa dingding, kag amo naghatag nakatapusan niya ini generian kag sa wala lang nadugay, nagsulod na ang medo Persia. So makita mo nga akig ang Diyos sang gingamit ang mga balaan niya nga mga butang na halin sa templo ang pagpaka pagpaka-jos sang sungay sa kalibutan nga isa ka pagpasipala nang inyabi man sa pagpuuntat man niya sa tanan nga pamaagi sang Dios sa templo wala na siyang iban nga gahom o kon institusyon nga nagsibo sa kompleto nga description sining gamay nga sungay nga nagdako kundi amo ang Roma nagtubo siya nga nangin imperyo kag sa ulihi na hugno bilang isa man ka imperyo na siya nga nangin papasiya sang Roma nga sa 1260 katuig nangin isa kabaskong gahom religyoso nga mo ang nagdikta sang Estado. Ang kasaysayan sang kalibutan tubtub -tub sa aton nga panahon nagsigo gid sa tagna sang Daniel 8:1 hasta 12. Natabo gid ang pagatakin niya sa mga langit nun, nga mga palatukuran ini mga sayo nga mga nga doktrina nga indi mo makita sa Biblia kay ginbaliwala niya ang kamaturan. Natabo gid ang paghulog niya sa mga bituon sang langit nga amo ang paghingabot niya sa mga katawhan sang Dios kag gintasak-tasak niya kag nagmadinalagon siya. Natabo gid ang paghalit niya sa ministeryo ni Kristo sa langit no templo kaginkuha ang mga butang sa sulod sang templo nga mo ang pamaagi ni Kristo sa kaluwasan. Pagiini sa pagpatawad sang sala nga ang Dios lang ang may katungod. Pagiini sa pagbutang sang iban nga nagapatunga nga sa diin si Kristo lang amo am ang dapat. Aton man natun-an nga may tinugang ang hell nga ginhulog halin sa langit bangod sa iya handom nga magtupong sa Dios kay maglabaw sa Pangulo sa mga kalangit ng mga tinuga na amo si Kristo. Bangod nga na paslawan siya sa langit na igo gidugang ang iyang abugal. Mabalos kit siya. Diri sa kalibutan ginpatalang patalang niya ang tawo ang masubo. Kinpili man siyang tawo ang paglapas. Gingamit ni Lucifer ang mga pagano ng mga gahum, ang halitan ang plano sa kaluwasan naging tanyag sang Diyos para sa aton. So makita mo ang Roma, halin sa panahon ni eh, pagkabata ni Jesus Christ, si Herodias. Bigyan pangita niya nga patyun, si Jesus Christ, pero nakapalagyo si Jesus Christ. Pero sa panahon sa Roma, nga sa diin si Pilato, isa karumanhon, amuman ang nag Ahuga si kamot akamot kung anong himuon para sa anak sang Diyos. Makita mo, Romanhon nga mga sundalo ang nagbantay sa iyang nga hasta nga siya nga nabanhaw kag makita nga rumanhon man gihapon nga ang naghingabot sa tanan nga mga sumulonod ni Kristo diri sa kalibutan gin panguba nilang kamaturan, ginsunog sunog nila tanan ini gin gamit sang yawa ang pahog pamwersa kag paghingabot kag indi ini mga pamaagi sang Dios ang Diyos pagi sa mga tagna sang iya pulong nagabukas sa aton sa kamaturan. Ang dako nga pagpakigaway yara sa aton hunahuna. huna, -huna ano ang kag sinoo ang magdaog nagadipindi sa imo pagpili. Sa katapusan suno sa tagna ang nagapili sa iya amo ang magdaog kagihatag sa iya ang ginharian. Tanangin kita gusto nga lawas ni Jesus ang pamangkot pilion mo bala siya pilion mo bala ang pagsunod sa iya kag pagtuman sa iya mga pulong pilion mo bala ang pagsalig sang bugo sa iya pilion mo bala ang paghigugma kay Hesus paagi sa pagtuman sa iya mga kasuguan. may panahon pa kita magdangop sa iya trono sang grasya kag nagahulat sang nga pilion ta siya makaderitso ka sa Dios na may paagi lang sa iya. Mga muyo kita. Langit nun no namon nga amay. Salamat sa dugang kag madalom na kahibalo nga amo na tunaan subong. Nagasanag sa dugang ang maka sa among pagunang-una. Bangod na ang imo pulong kamaturan kang kapawa. O Diyos, buligi kami sa paghimo sa maisog na pagpili sa pagsunod sa bugos sa imo mga palatukuran nga nakasulat sa imo pulo. Dugangi ang amon kaalam pagis sa sa imo, balaan ni Espiritu. Among ginatugyan ang amon kabuhi sa imo, nga kabubuton sa ngalan ni Jesus na amon manluwas. Amen. Magsunod sa parto sininga tupiko. Mag-like kung napakamaayo kasang atong tupiko subong. Kung bago ka, mag-subscribe sa aton channel. In His presence, there is peace. Agad masunod mo ang iban ng mga topiko. Makabulig ka man sa pagsabwag sa maayong balita sa iban. Paagi sa pag-share sa aton link.